mga paggalaw nitong mga grupo ng NPA na mula sa Central Negros 1 at 20 ng mga NPA. I see. So magandang balita nito. Ang mga nasugatan hindi pa na-identify hanggang sa ngayon, sir? Yung sugatan actually ay identified na yung civilian ay ang pangalan niya ay si Henry Pial. Doon lang din sa area. Yung sundalo naman is we are withholding the name kasi nag-recuperate pa itong sundalo natin. And we don't want na further ay ma-restore yung kanyang privacy. Oh, how about, sir, ang dalawang nakatihan po ko na believe na tuwing member ng NPA na nakita ng mga sibilyan na mayroong nakita nila na may sugat ang dalawa, hindi pa na-identify hanggang sa ngayon, sir? Wala, hindi naman ito natin nakuha, no? Ito ay dala-dala ng kanilang grupo, inaakay na. I see. Ang aming inaalam is kung saan sila nagpunta. I see. Sir, baka mayroon ka pang iparating sa mga members ng New People's Army doon sa Negros at saka dito po sa Panay. Go ahead, sir. Sa amin lang sa Philippine Army, what is proven now, talagang hindi ninyo kaya ang Philippine Army sa mga kaibigan, sa mga nawawala, medyo nagpupuluhan ang isip, kaya sumampas sa bundok at mag-intake, hindi kayo mananalo sa pwersa ng gobyerno. Sabi nga namin, we have enough resources. Human resource, sa dami ng tao, sa mga kagamitan, at sa mga skills na ina-acquire ng Philippine Army. At syempre lalo higit sa suporta ng tao sa kanilang army. So ito ang mga factors kung bakit kayo patuloy na nalagasan sa inyong hanay. Sana tigilan na natin itong maguluhan na ito. Bukas pa rin ang aming hanay para makipag-usap, makipag-dialogo, at kung paano natin abutin yung mga hinanaing laban sa gobyerno. Hindi po ang armadong pakikibaka, hindi po ang terorismo ang sagot sa mga hinanaing natin sa lipunan. Because dapat ito ay pinag-uusapan, inuupuan natin para maabot natin ang pangarap natin na pareho lang bilang mamamayang Pilipino. Magandang bukas, magandang Pilipinas, hindi lamang sa atin, kundi para pa sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat, Major Sinon Pansito, sir. Magandang gabi po. Thank you, Jenny. Good evening. Si Major Sinon Pansito ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, Philippine Army. 22 minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapabati ka mo sa Iloilo Newsline, more power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Computer Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan langid sa Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Kagapangita balakamo sang restrado nga veterinarian. Pangita si Dr. Ronnie Galia, restrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Kag sa gapangita man sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. 23 minutos na nakaligad sa alas 9. I-check na to na report sa atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Antique upod kay partner Roming Antonio
bangod nga ang ginaproblema to sang mga antikinyos ang parte nibla sa mga kaso sa COVID o kung mga na-infect. Lain ang numero nga yara sa Provincial Health Office, kaglain naman ang ara sa Department of Health Region 6 mga kabyanan. So ang sa DOH 6, dako ang data ikumparar sa Provincial Health Office. Amo ini ang ginakabalakan sa Mantiquiños kay basi magliwat ang ila quarantine classification. Pero ang ila nga ginabasihan to subong sa Antique, ang iya ka DOH ti why ini ma-reconcile, no, why ini gina-rectify bito sa Provincial Health Officer ang ila nga data sa DOH sa Region 6 para nga mag-corroborate ni o kung isa na lang ang ila nga data. Kaya makon mo 700 plus to sa Provincial Health Office, dito ya sa DOH 6 ya 900 plus, mga 161 gid ang nagsaka to ya sa DOH 6 nga kung pambalon pa ang mga Antiquiños nagbalon, naglubo ang ila nga data. Yari ang report upod kay partner Roming Antonio sa Antique. Partner Roming, paliog standby. Ming, please come in. Mayong gabi, partner dyan, mayong gabi, Western Visayas, ang mudyan report, palindraga sa may probinsya kang Antique. Nagakangawa na kami karon diri sa Antique, matapos nga naglogo ang records ang regional office o kung DOH Region 6 sa ila tali as of yesterday, partner Johnny, sa tali iya sang DOH Region 6 naglabot na kami diri sa Antique sang 940 samtang ang na-record diri sa as of yesterday August 5 kang Provincial Health Office kang Antique 779 gid lamang, so may diferensya nga 161. So ang pamangkot tamon diri partner dyan kung sino sa duwa ka record nini ang sakto, sino naman ang sanga. Kay ang pamangkot kung ipagawa sa Provincial Health Office nga sakto sila, so diin nagkuha sa another 161 ang regional office ng DOH, meaning sila nagdugang. Kung pagwa naman sa provincial health o kung sa regional office 6 ng DOH na ilang ining ila record na gin-post sa ilang social media, amo ang sakto gin panabaan sa provincial government ang amon diri o kung sa provincial health office sang 161 ang kaso namon diri. So, amo ni galingin ulo sa Mantiquiños kay may duwa ka magkatuhay na figure ang makitaan sa Mantiquiños kung ano gid ang estado kang COVID cases talaga sa Antique. Kay ang figure ini tuman ini partner dyan kay importante suno sa pira kang opisyal namon diri kay amo ini nagadeterminar sa estado kang probinsya sa Antique para sa urihi kung ano man naman ang aksyon naton kung taason bla ang classification ng probinsya may angot sa restriksyon na amo na mga Hiwayabin, partner Roming, hiwayabin ma-check ina sang inyong provincial health officer ang i-counter check diya sa region nga ang nagtaas ya ang numero sa region ikumpara sa ila dira sa provincial health office sabi sang Antique. Wala gyapon nila ma-rectify man partner dyan kaga ginpanabot mga nini sa katapos ang media kay ang media dali sa Antique ginapamangkot suwong sa mga pumuluyo kay man ang mga pumuluyo may mga access sa ining mga records sa duwa ka makatuway nga records kay pinaka-post in public tiwa ay man gyapon amo man gyapon tinanakadlaw na tabo
nga may magkatuhay ang figure. Mataas siya ang record sang regional office sang DOH ang ila figure na ba amon diri ang record sa probinsya sang Antique. Ti anong ginagawa sa inyo provincial health office at babayan niya lang na nga naglubo? Ang problema gani sa amon diri man sa Antique kay damo gani kung isa sang mga hindi nila ma-report man nga mga kaso kagtamaan kadili ang ila pag tali. So ang pagpati sinidiriman nga basi may nakuhaan iban nga mga sources ang regional office ng DOH. That's why nakatali sila sa dako-dako magluwas sa record nga ginapadalaman sa provincial health office. Kaya ang amon din pagpati di paano na matabo nga may makatuway nga figure kay ang gina-forward dira nga record sa DOH Region 6 amo man na ang record nga gina-forward halin diri sa provincial health office. Dapat magkatuhay. Tinakaibalo na ni si Governor Rodora Cadjao sa sininga pagtaas siya sa numero sa regional office sa DOH ikumparar da sa provincial health office ninyo? Mamati, sa ato na batong information alin sa provincial information office plano nga meeting ang IETF sila diri ako i-explain kay kinahanglan gid i-explain ko nila sa publiko paano natabo ini sa subong kay kuon kang provincial information office sang province na plano naman nila mag-coordinate sa DOH Region 6 kung paano ini nagkanabo kay worried kami mo ang amon niya ginabasihan ang regional office nga report kay manti mas miyad pa nga mabasi ka sa taas agud maka-prepare ka kag amo ina ang report nga pagkabasihan gid sa national government ang report sang DOH Region 6 ito na gina-forward nila sa IETF national. Oo. Kisang sa region na di pila ganito 900 pila? Ang as of yesterday kay waay pasubong nagawa ang report kang province kag ang region as of yesterday lang 940 ang anak ang DOH Region 6 ang kaso sa Antique ang activities samtang ang record naman diri sa official Facebook page kang provincial health office sa Antique ang record diri nga ginapagawa 779 so may diferensya nga 161. Daw 779 kontra sa 940 161 gid man ang kwan diferensya dako-dako namin. Amo ganit kun ang report kang DOH Region 6 nga 940 amo ina ang gina-forward sa national IETF di ba si mag-order sila national IETF na ay mo nagalit mo sinakdamo sa Antique di pasakaon tang inyong classification. Di mapiait kami diri sa Antique mapiait kami diri sa Antique danay ano nga figure gin ba siya nyo among diri record na ba? Sakto na. Di pa si pusan ng nanila sa provincial health office ninyo da? Now, nagabuot na ni ang reklamo sa ila mga 2 days ago na pero mga pila na kadlaw nagagawa gyapon ang amo sini nga problema magkatuway nga figure ang ila gina-report way gyapon rectify. Dapulo pariho man sa unang syudad ba? Di amo na partner importante gid ni ma-reconcile nila ni ang record nila kay manti ang reporting kang accurate nga figure kung ano gina-accurate nga figure amo ina ginabasihan kag ginadeterminar kung ano ang inaction sa national government na may classification na sang isang lugar. Hindi makita nila na grupo mo. Karon kung i-report ko yan sa Manila nga naglubo ang ticket kasi mag-desisyon ang national government nga alin sa disikyo basi ma-enhance community quarantine kay kang tinalikdan lang nagambal di regional director na gina-consider na kuno sa national government ang Antique bangod nga napika kaya nagsaka ang
ang figure ka nga apektuhan o kung may mga taas na karon nga active cases kang COVID. Ito na nugin man, ibasi mapaluap nyo liyo daming sa Provincial Health Office nga ma-reconcile na. Amo gani. So, testingan tani nga pagkangutan pagibalik ang Provincial Information Office under sa office ni Governor dire kung ano mga action nila kay for how many days amo na ini ang nagakarnabo na manaba amo request dire taas ang report iya sang Regional Office 6 sang DOS nga figure active cases ang COVID sa Antique nga gina-report naman sa National IATF. Amo na yung report. Alin logya sa Antique ako yung sumayan ko dyan report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni partner Romeng Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. So amo to, nagbalon ang ilang nga records sa kaso sang COVID-19 ikumparar sa Provincial Health Office. Ang iya ka region niya sang DOH ya taas, no? Ang numero sa dako yang numero to, amakon mo ang iyang diferensya 161 nga ka mga kaso gen. Kabay pa nga matadlong inatimprano kay base bla makaapekto sa inyo quarantine classification. 35 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline sa programa Iloilo Night Watch. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa taga more power da mayong gabi. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man nga nabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. 36 minutos na nakaligad sa alas 9. Hibalon naton ang status ang COVID sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. New confirmed cases, 686. New cases by province, Apor, Aklan 0, Iloilo 1, Bacolod City 3, local case, Aklan 163, Antique 72, Capiz 64, Guimaras 14, Iloilo 184, Negros Occidental 33, Bacolod City 54, Iloilo City 89. LSI or locally stranded individuals, Iloilo 5, Negros Occidental 2, ROF or returning overseas Filipino, Negros Occidental 1, Bacolod City 1. New recoveries 698, new deaths 8, total reported recoveries 76,390. Total deaths 2,035. Total active cases 10,153. Total cases 88,599. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 10,623. New recoveries 3,127. New deaths 247. Total active cases 74,297. Total recoveries 1,535,375. Total deaths 28,673. Total cases 1,638,345. Worldwide search is worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases
201,877,191. That's 4,284,424. Recovered 181,607,067. Active cases in mild condition 15,890,665. Serious or critical 95,035. Currently infected patients 15,985,700. For closed cases, cases which had an outcome 185,891,491. Iloilo Newsline COVID Update. Si Presidential Spokesperson Harry Roque nagpahayag nga hindi na maghulat sa IETF nga ideklarar nga isikyo ang lugar. Dapat ang head sang pamilya ko no, sang family, ang magdeklarar nga lockdown sa iya nga sa sulod sang balay. Ti kung magdeklarar ang head sang family nga lockdown sa iya nga panimalay, may enough bala siya nga pagkaon nga makasustain sa iya nga pamilya. May ara bala nga ayuda ang gobyerno nga ihatag sa nasambit nga pamilya. Yari si Secretary Harry Roque, ang presidential spokesperson sa nga Malacanang. Ang aking panawagan po, wag na nating iasa sa gobyerno ang pagpapatupad ng ECQ. Lahat po ng hepe ng pamilya, mag-declare na po kayo ng lockdown, walang lalabas sa tahanan. Kasi kung mga hepe magpapatupad niyan, sigurado po, hindi na mahihirapan ng gobyerno. Sumutumpayag ya? Ingati, para hindi na ko mabudlayan pang gobyerno, madeklarar ng lockdown, mayo lang ang tanan-tanan mayara nga, bastante nga kwarta nga maka pang grocery. May bastante siya nga palangabuyan, nga daw nagahigda sa blasa pilak. Ano matabo? Kung magdeklarar ka nga lockdown, di lang hambal ni President, dapat may ayuda. Ha? Sa hambal daya sa babaw, may ayuda. How about the Dalom? Ginatuman? Ha? Ginatuman bala? May ara pa siya nga porsyon sa pagpabutyag da? Parte sa ayuda? Di dapat tani nga magsiling ang babaw, sunod na yun ng dalom. Nga wala na sang kuskus balungos pa nga matabo. Di kaluluoy ng iban. No? Kaluluoy ni ang may ang mga hand to mouth, no? Mga pigado, pariyo sa aton, no? Kung hindi kita kakahig, hindi man kita katuka. Mano na lang kita? Ha? Mapagutom? Amuning hambal naton, madipinsahan mo ang imo nga kaaway. Madipinsahan mo ang gira. No? Pwede ka makapanago. Pero kung iguon ka sang gutom, bisan diin ka manago, igo kagid, masiling kagid, hapyot gitian mo, gutom kagid. Na amo ina, bisan din ka manago sa kuibas buho, iguon ka sang gutom, masiling ka nga, kaunta. Di ano kanon mo, kung way ka datig angon, ano kanon mo kung way kay nugbakal? Ano, mahapa-hapa ka lang? 43 minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapamati ka mo sa gyapon sa Iloilo Newsline sa mga listeners naton kag mga viewers ini ang Iloilo Newsline.
Salamat sa inyong nga pagtanaw kag pagpamati. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Ilan Robert Romero, Ferd Surbin, Hazel Calataro, Joanna May Gumbok, kay Tapadang, kay Torodel, kay Jao, kag kay To Tabong, kay Manong Mark Ganansyal, ng Roxanne, Yana, and Inohan. Diraman kay Alvin Jesse Penetrante, kay Philip Japon Penjoday, kag kay Sally Mesaira. Sa dekada 90 sa St. Joseph School, Ihas de Jesus, salamat man sa inyong pagpamati kag pag-upod sa aton nga pagpangalaga. Ipabatita sa man sa inyo ang ambal naman niya ni Manila Mayor Isko Moreno. Parte ni Blacapon, kita nyo to nga grabe pagdugok to sa Las Piñas, sa Metro Manila sa SM San Lazaro. Nga daw ga prosesyon sang Black Nazarene. Kita nyo to. No? Daway na to ma-maintain ang physical distancing, health protocols, daway na to ma-obserban. Ang iban to, nagingagaw nga magpabakuna. Kaya binila ti subong maumpisa ang isikyo mo, hindi sila kagwa. Basi lang nga way man ma-disseminate sang maayo ang informasyon nga subong nga deklarasyon sa bag-o nga quarantine classification ang isikyo, pwede ka makagwa kay kung magpabakuna ikaw. Diba si why ni may explain sila? That's why nagpinalumba. Kagkapin pa nga may naglapta nga tinagato nga no vaccination, why sang trabaho? No work, no vaccination. Masin utong tonto nagpalapta to nga ongoing na subong ang investigation sa makatapo sang National Bureau of Investigation. Tiambal ni Manila Mayor Isko Moreno nga ang vaccination site sa sa SM San Lazaro, Manila, ginintrahan kuno sang pamulitika. Kay pag-abre, may nagsiling dason to, may nagsinggit nga may ara na ang vaccine. Nga why pa ganito? No? Why pa ganito maka-open, why pa maka-preparar? Undi amo to nga nagdugok tong mga tao. Yari siya, Mayor Isko Moreno sa nga iya nga patag kag pagpanadlong sa mga nagawa nga mga impormasyon. Hindi ko na ikukwento sa inyo kung ano yung mga masamang balak ng iba. Nandyan na yan. I take full responsibility. Pasensya na kayo mga kababayan. Pero huwag kayong mag-alala. Hahanapin ko ang punot dulo noong sumigaw na iyon daw may tao sa loob ng mall. Nagumpisa na raw ang bakunahan, kaya sumugod ang tao. So kabay pa nga madakpan kagkabay pa mabalan kung sinong nagapamulitika. Hindi dapat pagpamulitikahan ang parte sa pagpabakuna. Kay para ni say kayong lawas ang tao, hindi nyo paghampangi ang kabuhi sang tao. Hindi nyo paghampangi. So, kung sino dira magpabakuna, kadto sa vaccination site. Kay open naman na ang hambal sang presidente. Kaghatagin nyo sang insakto nga pagpatag ang mga tao nga para nga hindi magdinugok, hindi sila magguban dito sa vaccination site nga mabutang salang-alang ang ilang nga ikayong lawas. Salamat sa pagpamati kay PJ Lisaw, kay Shasha, kag kay Baby Polpol, kag kay Mami Alice. Draman kay Rovan Alave Adjo, kay Kagawad Maria Rita Portado Lonasco, Spencer Padilla, Jen Adagan, Digol Panes, kag Nejema Tupas,
Charlie Abela, Edgardo Cederio Jr., Angel Mine Alave, Eileen Andres Sorsano, sakay Pat Marshall, Juris Jade, Agnes Guiñez, Julian Bautista de Silos, kag Gina Depra Bautista. Sa tanan nga mga listeners, kag mga viewers, thank you so much sa inyo nga pagupod sa amon diri nga pagpangalagan. So hindi gid magkalipat, sok-sok gid kamo face mask. Kay tibatian nyo na tong pronouncement ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Draman kay Dina Magallanes, Maymay Rapita, Lynn Bernasungco, kag Yolanda Way, kag kay Zapolio. Kag sa liwat, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag paliog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. So sa tanan na mga listeners, thank you so much. Kag kung mayara kamo nga query parte sa advertisement o kung komersyal, paliog lang text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung paliog lang mag-chat sa Iloilo Newsline nga messenger. Kay amon ina ginabasa. Oo. Sa mga gwardiya sa nga series terminal, sa mga porter, sa mga vendors nga nagatinguhagid, nagaantos. Sige lang. Sa mga empleyado sa Valia Car Transit Incorporated, mayong gabi. So diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. Diri sa Iloilo Newsline, kabay pa nga kita nay naman kita buwas sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman si Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!